Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwan sang PH Care Feminine Wash. We got you, girl! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog nga probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules pitsa 5 na bulan sang Pebrero tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyo para karon nga adlaw. Sa gihapon nagapanguna sa tanan nga mga pamantalaan hindi lang dire sa pungsod Pilipinas kundi sa bilog nga kalibutan. Ang padayon nagadamo nagasaka ang mga nagkalamatay didto sa China bangod sining kagaw ining coronavirus ngani. Amo ini ang number 1 nga balita hindi lamang diri sa aton kundi sa bilog nga kalibutan. Kag ining kagaw ngani naghalit dako sa ekonomiya sang pungsod China. Nga aman ginadilian ang mga produkto nga makasulod sa iban nga kapugsuran gikan sa China. Bisan dire sa pungsod Pilipinas ginadilian ang pagbakal sa mga ukay-ukay kag posible basi ang iban sini gikan man sa pungsod sang China. Ang turismo lubos nga nahalitan. Wala na sang luyag nga maglibot didto sa pungsod China. Kansilado ang mga eroplano. Labi na gid ang eroplano gikan sa Amerika nga ginkaakig man sang pungsod China nga daw natam-an piktos ang Amerika kontra sa pungsod sang China. Isa pagid kadako nga pagsarurot mismo sa ekonomiya sa pila ka mga kabanwanan kag kasyudaran sang pungsod China ang report nga ginpasirado ang kasino sa Macau. Bangod luyag sining sang gobyerno sa Macau nga hindi pagidbaglap padugang ang balatian kag ang kagaw nga sa karon nakapatay gadamo ang mga nagkalamatay tagsa kaadlaw kag nagadamo man ang pila ka mga nalatnan sining coronavirus ngani sa iban nga kapungsuran. Amo ni siya ang number 1 karon nga isyu kag balita sa bilog nga kalibutan. Naigo gid lubos ang ekonomiya sang pungsod China. Gaginakabig isa sa pinakamanggaranon kag pinakapoderoso man nga pungsod sa bilog nga kalibutan. Kung saan o matapna ini, depende ini sa pagtuon sang aton sini mga doktor sa bilog nga kalibutan. Wala untat ginagastuan bilyon subong ginapatindugan bago nga hospital dito sa China para makaukomodar lang sang mga ginasuspitsuhan posible nakaangkon o posible natapikan sining kagaw dito sa pungsod China. Nga karon amuman ang ginabantayan sa bugos nga kalibutan nga posible delikado maglapta ini kag magdamo pagid ang biktima sang coronavirus gani. Kabay pa nga matapna ini mas temprano nga hindi dugang makahalit hindi lang sa pungsod China kundi sa bilog nga kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:34 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 38 na. Samtang dito sa pungsod China, kag iban nga bahin sa kalibutan, nagaproblema sining kagaw, diri sa aton Purtiman. Ang aton pagbantay kahapon sa Senate hearing, ginpalayag sang Departamento sang Ikaayong Lawas nga gina-monitor 3 ka kaso sang novel coronavirus sa Pilipinas. Sino nagsiling sini? Ang aton sini nga Departamento sang Ikaayong Lawas nga magluwas kuno sa mag-asawa nga Chinese, may isa pa nga ginapanilagan subong. Kag karon nga adlaw may balantang update sini. Kung ano ini ang isa pagid posible kabay pa ipangamuyota nga hindi lang halin sa kagaw ang balatian sining ika-3. 425 ng patay na record sa China. Oh. Gasaka adlaw-adlaw dito sa pungsod China. Apektado siling kokaina ang bilog nga kalibutan. Dire sa aton, damo na ang nagapulo panilag subong nga panawagan na gani ang presidente sa bilog nga pungsod Pilipinas local government unit sa tanan-tanan nga mga kabaranggayan, mga barangay officials magbulig sa pagmonitor. Ang pagmonitor ini balantayan ninyo ka mga public official, ka mga barangay officials, pananglitan sa inyo barangay. Kung may mag-abot nila gikan sa iban nga pungsod, i-report na yon sa aton sini Departamento sa Ikaayong Lawas, labi na gid kon kumpirmado nga ining nagpauli halin sa pungsod China. O bisan diin nga pungsod sa kalibutan basta may mag-abot dire, panilagan kag i-report na yon para nga ang aton nya prekosyon mapungganta posible ang paglapta sini kay wala sigurado mo basi man lang kabay pa nga wala lang ini sila nagabitbit sang kagaw gikan sa iban nga kapungsuran. Sumando ni Presidente Rodrigo Duterte, aber bulig kamo. Panilagin ninyo ang tanan-tanan sa inyo mga kaingo dira, labi na gid ang nagpalauli gikan sa iban nga pungsod
kung mag-abot dire i-report kung wala ini malabot sa mga airport kay i-quarantina ini sila kon may posible sintoma ginakataro ginaubog pangatsi o kung ano pa i-quarantina ta para ba siguro nga hindi maglapta sa among barangay kung may ara ginman nagpalauli nga nakalusot nga wala makaagi kag wala ini mapunggan sa mga airport sa pungsod Pilipinas. Magasto mga bilyon. Tiga ang iba niya gahingalit pa mo na ning sitwasyon sang kalibutan. Iba niya gahod pa, gatago pa sa mga pismas balang gani. Tiga duluble ang presyo balo ka negosyante na mo. Daw bugas bala. Nga kung magbarato taguon, pagwaon kung magmahal. Amo man sa kalamay, karon bisan sa balatian niya, bisan na pismas na gila taguon pa. Kay out of stock, kulang. Pero kung pag-abot sa tsimpo nga magmahal, buyan. Baw, ini nga mga negosyante magluwa sa may, luwa sa mayo nga negosyante, amo na ning sitwasyon, kapang hingalit pa kamo. Base, wala man natong ginapangamuyo, ang gaba, timan, kag mirisib la. Base kung hagad nyo tago da, kag, ay kabay pa hindi lang, wala man natong ginapangamuyo, ini mga bintahusob la. Base tapikan kamo gali isang kagaw gani, madudla gi kamo sa kabintahuso ninyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Patayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
sahi, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Kon may ara kagaw sa China, nga nangalapkap sa iban nga kapungsuran. Kon may ara bird flu, ginaputakti ang China sang kalamidad kag balatian, may coronavirus na, may bird flu pa. Sailot sa Pilipinas, ano naman yan sa Pilipinas na problema? Ang Davao iya, luwas nga ginaigo permisang linog, winaswasa naman, bumalik ang African swine fever. May mga lockdown na dito sa Davao, may mga checkpoint na sa probinsya sang Sarangani. Agon hindi makalusot ining basi ibaligya ang mga baboy nga may mga balatian. Linibo na ka mga baboy ang kumpirmado nga may African swine fever. Balantayan man ini, dito nagtuhaw sa Davao, ti basi bala kon mga lapkap naman, kag makalusot ang karne sa iban nga mga kaprobinsyanan, disgrasya, sa Davao subong nga panghakroy ang naganegosyo baboy. Sa merkado ka dumdum ka mo, bisan ang Bacolod so na igo man, dutay ka bakal baboy bangod sang African swine fever, bumalik naman dito sa Davao. Ti pating manuglitsyon dito ga problema nya basi kon pati kami apektados ni. Wala sa magpalitson ka magbakal sa ni. Man kalabanan sa Pinoy ha, basta nga may kaadlawan, birthday, kasal kag iban pa, daw status symbol bla nga may litson gid nga ginabutang sa labisa. Ti dito sa Davao subong ga problema sila. Kay pati ang manuglitson daw na igo ang ilang negosyo. Kag hindi inilahog-lahog, kay base kung makalusot ang mga karne, kag mga lapkap ini naman ang African swine fever sa bilog nga pungsod Pilipinas. Amo na siling ko daw wala na untat ni ang pamalatian, wala na untat ang tanan-tanan nga makahaladlo kabalatian, may kagaw sa China, may linog kita, may lupok bulkan taal, kag iban pa. Daw ginaputakti kita subong sang halos tanan nga mga kalamidad. Ang malain pas niya kay ti, kung maglupok ang bulkan, wala kada padaog. Wala iya sa makapugong sina. Kung may bagyo, hindi mo na mapunggan. Kay bagyo iya gasulod gyud man sa aton pungsod. No? Tamo adlaw kada tuig may ara gid kag iban palinog tanan-tanan. Daw makakululba no. Amo na siling ko kapon daw sign of times nga purti na. Gamalam ng kalibutan ang pila ka mga kabanwahanan kag kasyudaran, labi na gid adlagko nga mga syudad naton diri sa Pilipinas, lanto ablang prostitusyon ini bagwantagid sa mga kasino, pugo kag iban pa. Amak mong mga babae naton ti baligya kabayhon mo eh. Kay dito idlagko bayan mo. Ti daw ang dinamak daw purti na gid.
Talit, hindi mo na mabasol ang mga babae, tag 15, 30, 60 mil ang bayad. Kaya ang kwarta na do, ordinaryo lang yan mo. Purti, no? So, galain ang pungsod Pilipinas. Daw kuan man kita, daw tulot tistingan man kita. Kisa daw bulubagyo kita, ginalinog kita, bombahan kita sa mga kalalatan. Daw purti na nasubrahan na ang piktos kag sala sang kalibutan, no? May mga ara pa tulukay masakit ang pungsod Amerika kag subong man ang Iran kag iban pagid nga mga kapungsuran. Ay oo, galok dogi kita sang gaba timan kag berise. Amo nang siling ko basi lipat kita, basi kulang-kulang ang kutib-kutib ta, basi lipat kita magtangla dito sa ibabaw, oh. Kay nawili kita sa manggad ta, nawili kita sa mga butang nablang kunara ka na sa kaputok-putukan sa manggad mo, daw nilipat ka na, nga may nagtuga sa imo. Ang iban binastos na, daw hindi na amo ang nagagwa. Bisan sa mga social media, daw hindi naman amo. Daw kita ba lang gahimo sang kalalatan ta? Amo na kung kaisa, siling sa mga malam, amo na ginatawag, may gaba gidman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 52. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y, sa bisan anong kahintangan, responsable.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 57. Pinapakilala ining Evergreen Herbal Capsule. Ang epekto sini sa lawas, nagabulig kinlo, pabakod kag nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Amo nang siling naton kon kulang ikaw sa supply sang vitamina sa lawas, ining vitamin A, C, B, magnesium, calcium, potassium, zinc, dugangan niya. Kon ang imo sini blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobra gasin, creatinine, ini iya buhinan. Ambot silingon, sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Nami ni siya ka isa ka kapsula, 7 kasangkap gintingob sa isa. Ang manami sa Evergreen Herbal Capsule kay aprobado sa Food and Drug Administration. So, kung luyag nyo mag-testing sini, pamasyar lang kamo sa Sincere Drug Store kay may ara dira nga ginabaligya Evergreen Herbal Capsule. Tilawin ninyo para sa aton ikaayong lawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita ay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Edin Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon